Sa number 2, lokal nga mga opisyales nagapanawagan sa publiko nga manginhanda sa tanan nga oras sa anuman nga kalamidad. As of 3 p.m. nagsaka na sa 19 ang napatay kag masobra isa ka gatos ang pilason sa natabo nga magnitude 7.8 nga linog sa Sarangani Province sininga Lunes sang aga. Negros Occidental magapadala sang team para magbulig sa search and rescue operation dito. Antes nagsugod ang programa para sa mga commercial establishments nga nagakolekta sa used cooking oil para himuon nga biodiesel, naghalad sang pangamuyo ang mga nagtambong para sa mga nagkalamatay sa natabo nga magnitude 7.8 nga linog nga nagsentro sa Sarangani Province kaina sang aga. May mga commercial buildings nga nagkalakuhaan sang video samtang nagakarusdak. May mga kabataan nga nagahilibion samtang ginaayag sang linog ang lugar samtang nagapatigayon sa flag raising ceremony. Sunod sa kaya Deputy Speaker kag Bacolod Lone District Congressman Alvi Benitez, dapat nga manginhanda ang tanan sa bisan ano pa nga sahi sang kalamidad nga mag-igo sa aton. Sa 3 p.m. nga report yara sa 19 ang gini-report nga napatay sa linog base sa records ng Office of the Civil Defense. Sunod kay OCD spokesperson Juni Castillo, 16 sa mga napatay yara sa SOC Sargent, samtang 3 naman ang sa Davao Region. 134 ka individual naman ang gin-report nga nagkalasamaran kag may 7 nga missing. Nagapadayon pang assessment kag padayon man ang pagsaka sa numero. Panawagan ni Benitez sa mga LGU sa Negros nga magpadala sang bulig sa mga lugar nga labing apektado. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz ang Negros Occidental PDRRMO ang natalana nga magpadala sang collapsed structure search and rescue teams sa Sarangani bilang sabat sa panawagan sang UCD. We should already get our act together. Kay kapila na ni mga calamities nga natabo sa aton. So, wala pa ta kabalo kung ano extent, no? Ang gagawa pa lang sa social media nga ako makita. But at least 8 dead for now. 8 dead na subong. At least, So, I don't know, maybe we can extend. The provincial government can take a look and extend. Local government should help. And local government should help. Okay, this is almost 7.8 magnitude. magnitude, so the recycle ang venue. okay, part of our